Handa ang Iran sa gyera batok sa Estados Unidos ng Amerika pananglitan mag-intra ini sa nagakatabo subong nga tensyon kag hublag protesta sa Tehran. Ginpahayag ini ni Iran Foreign Minister Abbas Araghchi apang nagdugang man nga preparado man sila pananglitan kinahanglan ang diplomatic negotiations. Nagsaka na subong sa 648 ang numero sang protesters nga nagkalamatay. Nagpaanda man ang Norway-based group nga Iran Human Rights nga magasaka pa ang death toll apang mabudlay ang pagtipon sang beripikado nga impormasyon bangod sang nationwide communications blackout nga apat na subong kaadlaw. Una na nga nagpahayag si United States President Donald Trump nga ginakonsiderar sang Estados Unidos ang pagpahilabot lakip ng paggamit sang paglunsar sang airstrikes apang sunod sa White House diplomas sa gidanay ang una sa mga opsyon para kay Trump. Magluwas sa mga napatay mayara sa masobra 10,000 man ka mga individual nga ginpang aresto sa Iran. Nagsabat naman ang Iranian leaders nga ginasuportahan sang iban nga mga pungsod ang anti-government demonstrations. Ginakusahan man sang Iranian Supreme Leader nga si Ayatollah Ali Khamenei ang United States politicians sang deception.